Maging mas mainit ang inyong mga hapon mga kapuso pagod malantaw na umpisa sa Lunes, November 13 ang Stolen Life ng mga bidahan na ni Gabby Concepcion, Beauty Gonzalez kag Carla Abellana. Magalibot ang istorya sa epekto sang astral projection kung saan nagbaylohanay isang kalagang karakter ni Carla kag Beauty. Ginkuha ni kapuso actress Sanya Lopez ang oportunidad sa long holiday na mag-relax kag mag-recharge at pinaagi sa pag-travel sa Japan. All smile si Sanya sa photos nga gin-share samtang nagabisita sa sikat nga mga lugar diri. Makitan man nga nakabanding sa aktres ang mga abyan kasubong nilang na Nathan Reyes kag Tony Labrusca. Aminado si Ruru Madrid nga madugay na niya nga handom nga magabida sa isa ka-action series. Gani thankful ni sa oportunidad nga maging bida sa Black Rider nga malantaw na kada gabi sa GMA Telebabad. Gani sa ginhatag na sa iyang role, ginhatag man kuno niya ang 100%, ilabi na sa fight scenes. Pag-reveal pa sang aktor, siya mismo ang nagahimo sa iya stunts.